Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mabagyohon nga morning sa aton na mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes na kita, Disyembre 18 tuig 2020. Aksyon Hotline. Sa mga late tuners, kagulihin na nakabukas ang ila sining mga transistor radio, mga monitor kag nagaupod sa aton sa Facebook Live, amo man sa YouTube. Ginapaybalota, especially diri sa Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod nga kansilado ang tanan nga biyahe sang roll-on, roll-off vessel. Amo man ang fast craft bangod na paidalom sa Tropical Cyclone Warning Signal number 1 ang Negros Occidental. Ibaloon tanang karon ang kabugusan gid nga panugyan advisory gikan niya sa Philippine Coast Guard kag karon taman nano bala karon ang mga pagpanghanda nga ginahimo sang aton sining nga probinsya lakip na diri sa syudad sang Bacolod. 7 kadlaw na gid lang nabilin kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko kag may ara naman 14 kadlaw ang nabilin sa tuig 2020. Aksyon at Tayhopon checking in as usual hasta kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Unahon ko lang ni ang lakat sang panahon na kay para makaibalo kita gilayon kag maka-advise kita sa public, no? Ang mga magagmay nga mangingisda ginaabisuhan gid, hindi ginanay mag-venture, hindi ginanay magpalawod. Kay magpalawod ka subong porti ka delikado bangod sining tropical depression kon ining bagyo nga si Vicky. Kinanglan tanan kita makapreparar gid, no? Ang mga naga-istar sa kilid sang baybayon, ang mga naga-istar sa kilid sang mga kasubaan, mga flood-prone area, kinanglan i-remind na ini temprano sang ilas ni tagsag ka mga disaster risk reduction management offices, no, para naman nga at least may pagpanghanda na nga ginahimo. Unahon naton gilayon si Dr. Sipa Gerhard Kailian ma-check kita sang latest advisory kag subong man ang sitwasyon diraho sa bahin sang Bredco Port, no, kay may ara jutay man lang pero may stranded nga mga pasahero. Ano pa gid ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Now Mayor Yunadia nagpanawagan may mando sa tanan nga magkapitan sa Bacolod dapat magpartisipar sa BOSS. Ano ining BOSS? Ang Business One-Stop Shop no, ini patigayunon sa bulan sang Enero. Ang Bacolod City may panibag-o nga kaso sang COVID nga record ini 4 based ang pagwa sa Department of Health kahapon nga daw.
Kag isa pagid kabalita ho, kontrata sang IPM agin extend no ang ila sini nga pagpanghakot basura diri sa Bacolod 4 ini kabulan until April. Ang mga detalles ni Batayan sa paranong pagpangalagad sa ino palatuntunan Aksyon Hotline sa nasiling ko na karon niyang adlaw Biyernes kita, Disyembre 18, tuig 2020. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. Unahon ko lang sa Aksyon Edin Aboso para makacheck kita kay may mga stranded dira no nga mga passengers pero hindi gimandamo kag kaina earlier. May ara na sa advisory nga ginapagwa kag na interview niya kaina ang tagpamuno sang Philippine Coast Guard. Nauti tanan nga biyahe basta amo ni ang Negros na paidalom sa public storm warning signal number 1. So automatic na yan nga wala na biyahe ang Roro kag fast craft. Let's have action Edin sa patrol. Antis ko sa iluan si Dr. Sipard Kailian. Patrol reports. Action Edin, kumusta da? May mga stranded nga mga passengers. Ano ko damo ni sila? Aksyon art live kita di karon sa may Simple Shop lang ka Seaport Terminal diri sa bahin sang bread ko. Kundiin may mga pila na action art ka mga pasahero ang ari diri stranded subong. Kag may mga actually may mga nagainabot sa action art. Kay may gulpiada lang man action art mo hindi okay. Sa ang madumduman ko Miyerkules ko na interview si Gani, siling niya why man to hindi pagin mambal kung bala ma-develop into tropical depression ang sigurado ya LPA. Tigol piada lang nga daaning advisory nga napaidalong kita gilayon kadasig magdaraga ni no sang ang bagyo bla. Gani action art, that's why kaina aga pa sang alas 3 nga weather bulletin sang pag-asa gilayon kita nakigangot kay PCG Negros Head Commander Ludovico Librilla kag iya din confirm sa aton nga pag-interview nga kanselado ang tanan nga biyahe sang mga sakayan pandagat, action art, fast craftsman o kon roll on roll of vessel. Matapos ngati ang pila ka bahin o pila ka parte sang Iloilo kag ang Negros Occidental ang ginpaidalom sa tropical cyclone signal number 1 bangod man sa sining tropical depression action art nga si Vicky. Kadungan sina naghatag man sang abiso si Librilla especially sa magagmay balasyon art nga sakayan pandagat ng mga mangingisda nga hindi na magpalawod agod makalikaw sa kun anuman action art nga mga insidente nga mahimo magluntad bangod man sa sining pag-ulan-ulan action art no kag wala kita kabalo sa pugada dito sa lawod action art kay ti sa subong diri sa palibot sa syudad sa Bacolod madulom-dulom action art kag magalumon gid ang kalangitan ti subong ari pa di sa gihapon ang mga pasahero nagahulat-hulat pero ti ambal ni Sir Librilla hindi man ni action art nila makontrol kag hindi niya dayon lang bala kun after pila ka oras makakas dayon ni kon i-lift ang ining signal number 1 kag ti abiso nilang liwat nagapangayo man siya sang bulig action art sa aton sa pagpabalo sa publiko para hindi na lang mahasal nga magkadto direction art nga wala man lang sang biyahe. So ini lang lain sini kalabanan nga nagkaladtod sa subong basi kon out of town pa ina naghalin. Amo na action art. Mga pila ka bilog nga ara nga siling mo lately nagalabot action ni den. Basta more or less action art sa nakita ta kay actually laptalap naman sila para mapatuman ng social distancing mga more or less mga 30 guro action art mga 30 to 50 ka mga pasahero may mga kabataan pa nga ari diri action art kay ti kay na aga pa nagkadto ta diri galing kay ti nang uluadlaw naman mga alas 5 na nagpalayag alas 6 naman na confirm kay Sir Librilla na wala sang biyahe although nga pinakauna direction art nga biyahe ang 5:45 AM that's why yung pamangkot pa ko si Sir Librilla kung nakalakat pa to ya ang 5:45 AM nga ocean jet kaina ang next in action art 6:30 na mo ang iya kawisam so wala na gid chances action art iti ari laman digani so kay na sa aga ang first trip nakagwa pa. Amo ko lang action art gin pamangkot ko kay Sir Librilla kay knowing na 5:45 6 na confirm si action art wala pa siya ka reply liwat no kag katawa ka call back sa aton para i-confirm kung bala nakalakat tong ocean jet nga first trip halin diri action art sa Bedco Port padulong didto naman sa Iloilo. I see. Sige, so anyway,
i-try talang siya karon nga balikan for the latest advisory, pero mayo tani na kung may mga taga Philippine Coast Guard nga nag-istorya sa mga passengers nga kung pwede, kung nari man lang sila within Bacolod City, pauli na lang anay kag kung may ticket kagin man, pwede mo man na guro maparibok daya kay ti automatic na iya given na nga way biyahe mo. Kag sa doon ay baluan ta Action Art sa fast craft siya pag abot mo di sa port, amo pa lang pagawa ng ticket. Correct. Oo. Pero may ara iba niya nga may reservation. Earlier, gakwa na sila nga daan, ma-schedule, kapin pagid may ara yung naggadto di sa Bacolod, pagkaaga mabalik, wala nga nagkuha na nga daan. Yes. Pwede malang na iya, i-coordinate malang na siguro sa management sa Fastcraft, and then i-reschedule kung saan na may biyahe. Kaya mag-amuni ang bagyo, ay niya ka ubos o kung nagalabay sang pilalang ka minutos o inuras mo. Yes, correct in Action Art. That's why nga tiyan mo na gani ang abiso sang Coast Guard nga hindi na lang gidanay mag-risgo bala. Yeah, especially ko out of town ka makadto ka pa di. Kaya hindi niya nila Action Art ma-predict nga ay pagka sige after an hour pwede na guro makakas na. Kaya wala na biyahe hindi Action Art. Gahulat man lang ni sila actually sang advisory man sang pag-asa Action Art with regards to this. Basta may tropical warning signal, tropical cyclone warning signal gani automatic na Action Art nga kanselado ang tanan nga biyahe sang mga sakayan pandagat. Kagamo ng reason nga why man sila kapag wasang advisory kagabi kiti why paman kita malakip sa signal number 1. Correct, Action Art. Okay. Live diri sa gihapon Action Art sa Bredco Port ini naman si Action Ida Raboso una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gida patrol ang tanan dira no nga nagamonitor sa aton kung may plano ka pa nga mag-travel to Iloilo no o kung dito sa Dumangas Port hindi pwede kay kansilado ang tanan nga biyahe halin sa roll on roll of vessel pagkadto no sa sining mga fast craft pa. Alas 8:25 na i-check naton Dr. Sipar Gerard Kailian kag Sir Jomari Vargas. Ano man ang mga advisory sining mga CDRR mo o kung tagpamuno sa probinsya agon may mga preparasyon may baluman ang publiko nga nagamonitor karon nga aga. Baw nagtuon amo ni taning tiempo mo nga i-travel hingagaw pa uli diri sang pila ka mga LSI no kung mag-amo niya karon nga kansilado diri sa aton ting nagalin sa Manila to nano ini no kung maglawig-lawig ni baw ang iban nga kung tani may ngagaw antes ang moratorium sa Bacolod sa mga LSI diba si magkansilad di nagi sila makabot. Action Hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Dr. Sipar Gerard Kailian Tagpamuno sang Provincial Disaster Management Program Division. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Action Art, no? Mayong aga sa taranang tagpalamati isang Action Radio. Yes, sir. No, ngayo lang kami update kag advisory for the public for the Negrosanon. Ano, sir, ang latest monitoring ninyo? Diinan ni karon si Bagyong Vicky kag may posibilidad saan ni siya magwa sa aton sa pungsod? Okay, Action Art, no? Ang aton severe tropical depression or severe weather bulletin number 1, no? Kay Tropical Depression Vicky, ginisyo kagina sa alas 5, no? Kagining low pressure nga haling sa east of Mindanao nagdevelop na sa tropical depression nga amo na ni si Vicky, no? Ang lokasyon no sang iyang mata or ang center niya as of 4 AM kagina is located at an estimated location sa available data sa mga Doppler radar sa aton nga pag-asa yara sa 210 kilometers east of Davao City o kung may coordinate na 7.1 degrees north kag 127.7 degrees east, no? Kag nagagihoy ni siya sa west-northwest, no? Sa kada sigon nga 15 kilometros per hora. Kadang iyang kabaskugon sang hangin lapit sa sentro ay yara sa 45 kilometros per oras kag may bugso-bugso o kung ang tawag na lang pugada nga yara sa 55 kilometros per oras.
Manabana ini buwas, ara nasa Dumaguete City, 20 kilometers east sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Bolapit sa aton? Yes, malapit sa aton. Kung hindi maglain ng iya position forecast action arca kay every ilang taon na naman karon ang alas 11 nga position niya sini kay subong ang bana ma-cross ma-traverse din siya ma-cross ta halin sa Dumaguete pagwa sa Puerto Princesa kag pero maagi gyud sa Southern Negros no. Pero so oras halin subong no kinabana-bana siya nga ara sa 140 kilometers north sa Puerto Princesa Palawan no. Muna siya ang aton nga forecast position pero mga alas 11 karon lang taon natin kung may mga pagbag-o sa atong forecast position nagyara kita subong sa storm or sa atong wind signal no, wind signal tropical cyclone wind signal number 1 ang bilog na Negros Occidental, Negros Oriental, Guimaras no, kag ang southern portion sang Iloilo no, kag ang ara man sa Iloilo City, upod na ng Iloilo City, no? Ang southern portion sang Antique. So, ini tanan nga mga areas sa Visayas, yara sa signal number 1, no? Sa diri sa Region 6, no? Yes, so, Doc. upod na ang, actually, ang, no? Ang Cebu, ang southern portion sang Cebu, kag ang central portion sa ang Leyte, ang southern Leyte, no? Upod man, no? So, amo na action art, no? Paggabantayan natin ini nga bagyo, nga subong tropical depression pa lang, but walang taon ta kung within the next 24 or 48 hours kung ano ning iya nga maging impact sa aton nga probinsya. So, yes, kung mga aton nga probinsya, no? Kaya ginabana-bana nga within 3 to 6 hours may arak na kita mga pagal, mga light trains na mabatyagan. Pero within 24 hours no at signal number 1 ginabana-bana natin siya nga alas 2 ang kagahon buwas Sabado ara na siya sa may Dumaguete area. Yes. Ang ginmuno mo kainang ang Southern Negros daw dira gid nga portion ang mas makabatyag no sang epekto sini within 48 hours. Sir, ano ang mga advisory mo? Nag-coordinate na kita sa mga heads ng local DRMO sa mga area? Yes, Art, no, we will be raising the blue alert status na sa tanan ng mga DRM officers. Hindi man lang sa southern no, or sa northern. Ay tungod nga may mga pagbag-o man ang aton nga lakat sa bagyo. But then again, tanan sila dapat will have to be on alert on preparedness status. And ang tanan nga mga ilang mga responders are ma-duty na at 24/7 sa pag-monitor sa pining bagyo at any time no. Wala kita kabalo kung anong matabo. Tanan kita sa probinsya dapat magbinuligay from north, central to south no. Ang aton mga DRM officers no be on alert dahil tuod nga sa pagbaha no, pag landslide kag sa pag taas ang aton nga area no sa tungod nga kagahon ini siya ginabana nga mag-abot. So again, your precautionary measures, mitigation kag preparedness gina-require sa tanan nga mga LGUs, especially those nga ara sa mga flood-prone areas. Now, butang balon, sir, ini siya ang epekto na gid sa aton, especially Negros, mga buwas pa sa kagahon. Yes, Aksyon Art, no, ang iyang track, no. But karon sa hapon, no, may pagbag-o ini sa track niya. You know, ang ato namihan kusog-kusog na sa paghuyop. Ma-push down bagay din siya, no? Base matipsingan lang ni ang aton nga salamat. Kabay pa muna ang matabo, Dr. Kailian, sir. Yes, oo. Amo na no. So tagalan taon natin kag pagabantayan natin ang madason nga forecast kag madason nga advisory sang aton nga pag-asa. Yes. Ang mga DRM mo naton, although nga sako ni sila kay pati ang COVID ilaman trabaho,
Pero subong niya, kuan ini sila, no? Concentrate kita na preparasyon gid 24/7 sa pagmonitor sini kay Bagyong Vicky. Yes, Aksyon Art, pero karon dugay-dugay, preparar anay sila kay ang Starlight daw nagsulod gid, no? Wala gid na punggan. Madungka gid ang 280 plus nga mga LSI. So, masugat kita na. Ano oras ni sila kay nagalin ni sila sa Manila? Alangan mo pabalikon ni karon madungka gina diha. Batangas ni sila nagalin, Batangas, no? Batangas. Batangas ni Alin. Bate abi pag-lift, pag-suspend sang ara na sila sa dagat eh. So wala na mahawiran, no? So ara na madungka na naya karon ang aton nga MB Starlight Venus nga halin sa Batangas pakadto sa Bacolod City. Okay. So amo na karon, so bantayan na naton kay amo na karon ng kuluhaon nga mga LSI na naman sang aton mga tagsa ka LGUs, no, city and municipalities kag kabay pa nga ang inyo nga mga quarantine facilities bakante pa kay daw grabe na gid daw kagabiga sala kami sa pangita sang pulutangan sila LSI kay naga puno ng aton nga aton nga mga grabe quarantine facility sunod-sunod lang. Kaga Aksyon Art, ang eroplano hindi man apektado sa aton nga suspension sang sang para alin sa bagyo kay ti sa babaw man siya nga nagaagi sa babaw sang storm clouds. But again, I don't know kung depende sa airlines kag sa sa kaap ang ilang pag-declare kung masuspend man ang aton nga abot alin sa eroplano sang ROF naton kag sang mga OFW kag sang aton nga mga LSI. Anong oras ka ni karon ang ilisay? Subong guro ara na sila. Ay gali? Na to ang ang Starlight kay dapat mga 8:15 sila eh. 8:15 medyo gina sa pagmonitor naton. Lapit na lang. Pa lang sila on the way pa lang ko na. So bali sugaton ni sila sang tagsa ka mga LGU nga dito sila madiretso, sir? Yes, so nang may ara kita sa swabbing area sa aton Bredco. Okay. Sila and then i-pick up po sa LGUs and then ibutang sa ila para din facility para pag ang ila negative results then i-release ni sila kung ara na sila sa ila nga mga tagsa-tagsa kabanwa kang syudad. Sige. On that note, Dr. Gerhard Kailian, Doc, salamat gid sa time, halong kag good luck sa inyo sining trabaho. Yes, Aksyon Art, salamat man kag sa ngalan sa aton nga Governor Bong Lacson, mayong aga sa tanan. Aksyon Hotline. Mayo lang kay tiyang nagalin dito sa Batangas nga barko nga gina-expect ba si ara na gani guro kay Aksyon Eden area day. No kay madungka na sini nga aga 8:15 gina-expect damo ni nga mga LSI nga nagalin dito sa Luzon. Aksyon Hotline. Pero diriya sa aton ang aton advisory sa mga monitor dira basi ko naga-travel pa lang kamo halin sa inyong mga hometown sa mga taga Gwa sa Bacolod, hindi na lang pagdayunan pagkadto diri kay wala biyahe. Kansilado ang biyahe sang Roro kag Fast Draft. Aksyon Hotline 2006 going down already for best public affairs program for radio. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo.
matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsagan mo ang kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mandayong Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA. Aksyon Hotline. Ayos, good morning sa mga nag-monitor na karon nga aga kay Donato Bandolia, no araman or Bandulin kay Alison Asibido. Thank you gida sa pag-monitor karon nga aga si Bro Kano Oreta may lang nga pag-enjoy dira pangapi karon nga aga sa Moises Padilla. Aksyon Hotline. Rose Deliusa Cabrillos ga monitor man, araman si Amy Esmeralda Dolido ga monitor dira sa Hong Kong kag si Ronnie Prieta. Erwin Gonzales, good morning. Ga monitor man siya kag Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, kay Bia Jonathan, sir, good morning. Nicolas Cortiza. May biyahe Iloilo to Bacolod, wala kansilado bangod sang bagyo. Aksyon Hotline. Good morning, Federation President of PWD La Castellana nga monitor sa office. Halong kamo ha kay mabagyuhon ang aton sininga tiyempo. Aksyon Hotline. Araman si Claire Pasino Grandia ga monitor siya. May biyahe ang barko alin sa Manila pa Bacolod sa December 20. Lantawon tanak kung December 20 kung mag-abot na di December 21 I doubt kung ipasugtana basi earlier than that because may ara sang moratorium both in the province and Bacolod City. Hindi pwede na nga maabot kadiya 21 kung 20 malinda. Ang nami sina Ma'am Claire Pasino Grandia dito kabiyaan ni siya guro i-check nyo nga daan no, sa mga barko sa mga kompanya sa mga shipping lines kung saan ulang ang ila sining schedule para hindi ka mo maglaom lang nga makapauli pa ka mo sa sinang schedule bangod sang moratorium. No, Rosalina Arellano Espadero. Araman ka monitor Wenvert ang Severino. Morning, morning. Kapamati siya kuno stay safe always and God bless. Mary Grace Mongcal Cabalfin. Thank you. Jovi Alabado Kargaba. Sige. Ang iban karon naman dugay-dugay. Aksyon Hotline. Now, ang pila ka mga balita no si Sergio Marie Vargas pakaronantan lang na siguro sa udto ang mga kuan niya naman no ang iya mga preparasyon naman diri sa city kay gindifer anay sa city mo ang kutkutan na ibla sa may waterways especially sa sapa dira sa may Mambulok kay ti bangod guluyag man nga magapahuway ni anay sang mga men niya mo. Actually, hindi. Huwag gid pa huwag gapon. Kaya bisan mauntat ang ila trabaho, may mga pang-disinfect ni sila nga schedule every Saturday sa mga public markets. No, may ara na sila yakwan. Mga ginapatigayon nga disinfection sa mga major markets. Ti-unta trabaho sa COVID, transfer naman para trabaho sa mga pang-disinfect. No, timay ganini kay January ang plano sa city, no, sa City Disaster Risk Reduction Management Office nga magpanghawan sa mga kanal, no? Ang sewer jet niya dapat ng mga kuan ni blow drainage system ni limpyohan ang daan. May bagyo. Si Vicky may mga nagasunod pa kay Vicky. Ara pawarin yung kagsusimo nga ngalan ng schedule sining nga 2020 ho. Aksyon Hotline.
Aside from that, may ara pa sang mga auxiliary names sang bagyo. Timakon mo naga 14 días lang nabilin bago magabot ang tuig 2021. Dumahingagaw pa yung nabilin nga mga bagyo ni nga magsinulod diri sa aton sa pungsod. Action Hotline. Ayos no, anyway, diri kita na sa lokal kay parang maka-check kita. Subong abot pila kabilog ang iya sa Bacolod ning schedule kung nakaabot na ginman ining mga LSI no halin dito sa Batangas kay sigurado ga pinalumbanay ni dayon pagkabalo nila may moratorium sigkano karon nga halimbawa Bacolod City kaya pauli tengwa sina sa January kagidi kundi ka makingagaw 18, 20 o 19, 20, 21 or 18, 19, 20. Amo na lang naong nabilin nga ma-schedule nga dapat magabot ka di prior sa ginapatigayon o gon moratorium nga ipatuman. Ilawig-lawig nga daan ni hamakon mo yakon hindi ka magkabiyahe Christmas kag New Year dito kagidi sa imo sinilugar na lang ginatiniraan dito ka lang na standby no amo lang ang mahimo mo. Pero i-check tabi si Sir Jo Marie Vargas. Dugay-dugay, ibalikan ko lang si Sir Librilla kay kumong na-late bala. No, na-late ang paghatag man sang advisory. Amo ning reason nga kadamo payasang nagpakadto sa mga puerto. No, may mga stranded. Kagati ang advisory, sini posible dapat guro pa ibaluon na lang ni sang kung pwede dira ang taga Coast Guard bala, palapitin yun lang da, kag paibaluon ang mga pasahero nga kung pwede, amat-amat na lang sila sang pauli sila tagsa ka mga lugar, na? Kay kabudlay, kung magtiner pa kamuda sa puerto, nga hindi man lang kamukalin, kay basi problema, pabla mo nang isagid ka worita, no? Kung out of town kalimbawa, ay sos kabudlay. Ang Philippine Coast Guard may mga activity dira subong, possibly nag-attend si Sir Librilla no? Karon nga aga, kay even the governor nag-attend man sang founding anniversary sa Philippine Coast Guard, no? Tisako na sila subong. Amo na ang isa sang mga bagay nga i-check naman karon kay si Aksyon Eden ara man dira nagtambong. Morning lang, happy birthday kay Leo Espuerta sa December 25, no? December 25 ang iya sininga birthday. Ari sa aton nga linya, Sir John Marie Vargas, ma-check lang ko sa iya kay ari way manipahuway, perti maning trabaho ay nila ho. Sir Jones, morning. At nangaga. Oo, perti si Vicky, naging agaw pa iya ho. Mo gani, oy, kabantidos yung kuane, ng bagyo na Gani. Pero diri sa aton sa Bacolod, ang province kay na-check na naton kay Sir Dr. Zifar Gerhardt Kailian, kag Southern Negros, isa sa mag-ginamonitor nila. How about Bacolod City, sir, na anong mga preparasyon ta? Well, actually, temo mo nagyapon ng aton use bang existing na lang ay preparation, preparedness program namon. Ang i-activate mo na lang at ang amon team So, may ara nag-in-charge ng monitoring, in-charge ng call sa babaw kung basko gang yung ulan sa Don Salvador Camorcia. May ara mo niya in-charge ng pag-text blast sa talang barangay officials. So, daw ara na in place na talang ang amon na problema kung magdamol ulan. Ang ako sigurado ng barangay 8 na mabahagi na gyapon tungod sa wagid na mahawanan ng Mambulok Creek. Among ginang problema na, no, Mambulok Creek, iti sa January, ni pabrahon mo? Oo, gani. Okay. Pero ang ano man, nakaingagaw na ginman kita, itong sewer jet, nakapang suyop ng ginman subong sa mga drainage taya, within kapinpagid sa mga merkado, taniho nga, ang mga lugar nga daw ginabahagi permiman, sir? Well, actually, wala pa siya at kasugod siya, no? Kaya tungod nga, ang amon nga sewer jet, ang ano sinasbong at kwan mo, disinfectant lang. Kaya kung mag-disinfect kami sa para bibuwas sa baduma, disinfect kami sa tindahan. Para matapos mo siya isa kagabi, nausara na mo si power sprayer mo na nausara mo na sa word jet kay makasulot kag baskog siya.
Ining gamit namon, convert namon siya into power sprayer. Okay. So amo na siya ang nagamit namon subong, si puno na subong arching kwan sang disinfectant. So kung usaro mo na pagpasuyop, di wala mo kadigura na yan disinfectant pila nagataan at kanto nunod sila mo. Sus. Ay, so posible na guro alang-alang naman iula mo na sige pa inabot subong sing kanong dumuta damo para Elisay ka pulo di subong. So alin pa hapon may pa-airport ng tao namon, may mapa-pier, may quarantine facilities o mandabda daw sakop gyapon. Okay. To the extent ka ang clearing sa kanal na tunway ginamon matagaan sa pagtamod. Pero kahapon ang inyo count dira sa individual nga nagabot nga may Elisay, mga pilak bilog in sugat ka team ta? Yeah, hindi ko gali at mga kwandang ang number of arrivals kahapon. Kaya sa lalamo na actually mo, hindi ka na ako mag-keep track ang arrival. Kaya may in-charge mas na sing arrival, ang padala si mga amon at function. Ang sa opisina, pagkatapos na mo na pa-disinfect sugat na yung isa ka-team na mo sa admin, amo naman nag-impake sa ilang mga hygiene kit. Okay. Lalo sa quarantine facilities, no? At yung balok na hygiene kit na kompleto na sa ate. May balde, may kabo, kompleto, tuwalya, pati na nil, cutter, shave ka niya, na mo. Very good. So, kuha na siya. So, nang DSSD, sakop niya at pagkaon, kaya kita mo lang ating LGO, hambusin na, kompleto gitya. Okay. Sang gamit, no? So, ang halos na ng eskwelahan nga na-identify namon, puno na nas mong ating katri, kag hygiene kit, kagwan. Okay. Kag ang mga pagkaon para sila. Pero kundi amo no, may ara bagyo kag signal number 1 lakip kitang Bacolod magsiling ka Negros ti Bacolod dalada. Ang mga preparasyon bala sa halimbawa mag-worst ang sitwasyon kabay pa hindi amo na matabo ang mga evacuation center ni na panghanda na with the help of barangays and other departments ng city kabalo kati lain niya subong ang kikinalain subong kaya hindi lang niya pa ang kung mag-evacuate ka hindi lang pwede gidanok mo lang sila tunga waya sang minimum health protocol. Pero sakto na hindi man actually hindi man tanang school gidya napuno Gani. Actually sa tong previous pati 2 weeks ago na istorya na namo na sing diped. Okay. Kaya eskwelahan tayo nga wagi dyan magamit bali sing quarantine. Kaya bala mong quarantine facilities at na kompleto na siyang yes na bintana. May mga screen na mo. Para hindi masudlan sila mo. Pero may mga eskwelahan pa kita yung nga way magamit. Amo lang nagaling at isang una, isa ka kwarto, 4 ka pamilya. Sabong isa na lang Isa na lang ang mabutang na mo tungkol sining yung COVID nga basi makontaminate ng ibang tao, no? Okay. So, may na-identify na kaming eskwelahan, mga covered court, sa palibot. Sa covered court na may ara kami tent na at nahatag sa pamilya, no? Namblang tent bala yung camping tent na. Okay. May dala mo na sa mga foam nga gamay. So, pagkatapos hatag naman ng tent sa ila. Okay. In kaso gitman abing nga may ara matabo mo sila. Pero tilas ni distansya naman sa covered court, hindi mas nga damo. Tungkol siya ng layo ay may gyapon sila, no? So, mo na actually na-identify na namon as actually last month abla upod sa diped. Okay. So all set na iya mga preparation in case na halimbawa nga maghalit ining si Vicky diri sa aton. Yes sir, pero ang mga team ta siling ko gani by December 21 expect kita nga tani makuha na ni. Matulutawhay na makapaway mga men mo pero kung amo niya ang bagyo yan nagingagaw man siya before sang moratorium mo. Well, actually, hindi ka mga niya paway nga amon bisan gani may bagyo mong kahit sige kami gyapon ni obra si amon mga ining disinfection mo. Okay. So kung may bagyo kin man siya kasi may maabot kin man nga LSI or LSI abe. Hindi naman kami nakaka-disinfect ng ilang mga bagay kasi nabasa na sa ulan mo. Okay. It could be hindi na insakto. So ang yes and my team actually meeting na naman ni kapon pa. Kaya way back 2 days ago, na-monitor na naman yung si Vicky So, na-set up na naman yung kaso gitman, may isa kami ka-team, o 2 ka-team, no? Mahandol sining in charge ng paghakot yung kaso may evacuation, din dalong evacuation center. Okay. Siya na ma-responde sa yung kaso may mabahaan naman. So, actually, set up na naman na sa ang ining amon flood control team, mag-handle sining sa flood control. Gamayon na lang namon yung ma-in-charge ng
Ining arrival be. At Okay. disinfecting na mo sa butakan mo mga pulo lang. Ang 30 sini i-dedicate namon sa response in kaso kita may ara ng bagyo. I see. Sige, so anyway, kabay pa ini nga Christmas siya pagkalampuwas ni sa tani sa aton before pasang 24 kag 25 ning si Vicky ho. At actually si Vicky at natabok mo lang siya sa Mindanao o Southern Negros, Sulu, and then hopefully, actually magtupad siya guro Southern Negros, mahinay na malan siya tungkol kasi kalapad si Mindanao, itabok ko niya na, may bana na sa sing Persa niya? mo lang nagaling ulan niya, bali, no? Ang ulan niya lang, di takabalo at this time kasi may banan man nagyapon ang ulan niya. Okay. So, tinga mo na lang to, yung worst scenario per me, kung magbaha mo na yung monta. Aha. So anyway, keep us posted and let us know kung may ara sa mga latest advisory, sir, so that we can inform the public, mga bakulod nun, para aware man sila, no? Kapin pagid subong may mga nagingagaw piya sa pier, ang iban na ulihin na nakatalupangod. Ang bugana man. Anyway, way na biyaheng barko subong. Way biyahe, pero ang iba nagkanto pa to. Nakibot sila nga way biyahe. Kasi maramdaman mo ang advice alas 5 singaga mo. Ang advice sa amon, actually alas 2 nag-text ng tao sa akong amon ng Mandusulo Bagyo. Signal Laboron Negros. Okay. So, may lang galing sa buong art kaya nga amon halos tanan nato nga CCTV on atong bago namon. Operational na. So, at least dra mismo makuha ko na ang lantap ating Banago, sa Banago makuha ko na ang sitwasyon sa Mandalagan, sa Araneta. Ara na sila subong, halos tanan na pati Granada, gani ato kita ko na subong Ay, gali. So, initanan subong operational na ni. Ang tanan ng mga CCTV. Sa Patricia Homes, kaya daw alang-alang ko na. Hindi lang tumabutang isa ray. Kaya kung makita mo ko na kung nagagawa-guwa ka sa balay kang masiling ka daw ay face mask, art kag ipadakop mo bla. Wala kami interest sa Patricia, nagintang na lamang sa Granada. Granada? Pero subong ini operational na and hopefully makabulig ni siya sa monitoring tasbong. Actually, man hindi mo namon isa pa kadlaw kaya alos tanan ara sa operational. So makita na namon ang sitwasyon. Kundi ng tubig nagtaas, Mandalagan to nagligad sa may nakita na. Makita na namon pati dire sa may Lupoy Mandalagan sa Buri Road. Makita na namon. Hindi man hanap, sir? Ate lantaw kay daw sine ni Art mo. Hindi nami siya, klaro. Klaro ya kayo. Okay, sila ko ba si hanap law pero si iban CCTV yang kung lantaw mo sa monitor do pareho lang naglantaw ko sang kwan bala sang una daan pa bala. Mahanap lang ni sa kung gatalantaw sa ning screen di ba 21 anyos na bla. At inap na ng iyagwa. Ati sige, so well and good no nga operational na initanan hopefully hindi pa kompleto. Ay, hindi pa? Iban kaming, hindi pa namon walay sa Mansilingan, lapit sa may dumanan. Kaya kasabad pa yung dalan, tas bong hindi ka na mo matapos-tapos. Okay. So, kung mag-operational initanan, all in all, pila na gani ni? 112. 112. No, ka mga CCTV camera and monitor na tundra sa command center lang tanan. Command center. Ang command center, tadra magyapon sa NGC, kung narin na hindi sa City Hall Japon, kaya rin natin amon nga, hindi mo man expose sa kuwan siya mo, restricted area ng operation center ni sabong kuwan namon, kay command center namon sa NGC. NGC. No, ang operation center dra sa City Hall sa downtown. Lapit sa opisina ako diya. Sige. One time, makadto ko na kayo malantawag ko sang CCTV ng nambal mo, be? Masyado, bla. Kaya kung namihan ka, paseluan ka isa sa Patricia. Lapit sa mga balay mo, gusto mo, pwede. Hindi na lang, ang importante lang, may monitoring kita, makita ko man ang equipments da. So, Jones, thank you, Gida. No, kabay pang inuptanay kita pag monitor ni kay Vicky. Okay, sige. Salamat. Aksyon Hotline. Importante din nga ang aton man lang yung mga preparasyon. No? Ang kinalain sini ang dapat preparahan sa mga local government units. Kabalo ka hindi lang niya nga kung may aragid man abil ang bawa pagtaas ang tubig baha, idanok mo lang yung gulpiadang tao singunaya mo na mo. Barangay hall, covered court, eskwelahan, dra mo lang ibutang niya preparar ka mo da, pangita ka mo da sang plastaran nyo. This time, because of COVID-19, kung may sailuhon ka, dapat i-set up mo properly nga makasunod sa minimum health standard or protocol nga hindi iya mag-simpon, mag-inimpunanay, kag basi ko nagwa laton-laton festival. Kuha na, monitor ka mo, update ka naton ini sa udto,
ang dalagan o kunang sitwasyon sang Bagyo Vicky. Aksyon Hotline 2006 going WRD for best public affairs program for radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ang mga kalintangan, responsable at ang balita, dahil na italak na, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon Radio, Bacolod. Na si Elma Lusok, Polidario, Tita Elma, morning, kag paring supoy magbanwa, araman si Lorina Hongko Calupes, Kenol Sagay, no? Good morning dira sa inyo, kano oreta. Kag Tita Zar, Itabag Ikipado, kag Henry Suson, kasala niya rin silyo, Merry Christmas inyo ni Nang Nini, dira kag kay Tito Lando. Action Hotline. Ako lang reminder sa inyo, dira lugar. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!